Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 7:02. Freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 7:03. Action Firing Line. Sa liwat, may gabi naman sa ato ng magka-aksyon. Welcome na diri sa inyong palatuntunan Aksyon Firing Line. Karon iyang gabi diri kita sa Enero 20. Tuig 2021 nga pagpangalagad sang inyo palatuntunan. Action Firing Line. Sa ngalan sang inyo regular anchorman, Aksyon Brian Morden. Ako naman Aksyon Artay Hupon checking in. Tubtub kita sa takna nga alas 9 karon nga gabi. Action Firing Line. Sa kinaandan, ginabiabi ginaton ng aton mga kaaksyon nga nagamonitor na via on-air kag sumungman sa online. Pagi sa YouTube kag Facebook. Nga nagamonitor kanon nga gabi. Thank you, Gid, sa inyo wala untat nga pagsakdag. Action Firing Sa Line. mga Ilonggo nga mga OFW din kaman nga bahin sang kalibutan nga nagamonitor karon kaganuman nga oras sa imo ginamtangan. Good day ang aton sining nga pagpanamyaw. Action Firing Line. While ang mga nagamonitor via on air, good evening sa tanan naton nga magka-aksyon. Maulanon sa gihapon ang aton sining nga tiyempo bangod sining ginamonitor nga low pressure area. Antes ang tanan, DYEZ Aksyon Radio sa Bacolod Weather Update. dire kita na sa pagchekyar sa pinaka-latest nga weather update advisory gikan sa Provincial Disaster Management Program with Sir Gani Republica. Aksyon Gan, may gabi. Aksyon, Sir Art, may gabi, no? Kag sa ato Daya mga ko si mo, listener. hindi ka ginmagpahumod. Rin mo niya nga. Okay Mami gani, iltawgon ka, Sir, bro. Hati Sir, mo. Sige. ang low pressure area nga na-monitor naton sang kagabi, kag gina sang kaagahon na lusaw to. Ari siya sa Masbate, no? Kagina sang aga. So, why na ni siya? Hindi, ginbuslan siya nagtubo naman ni Ay, ari na iya sa Baler Aurora. Panibag ko ni siya. Mhm. No? May antad ini distansya
100 kilometros ang kalayon na sidlangan sang Baler, Aurora. Hari siya sa 15.7 degrees north, 122.5 degrees east. Sa coastal ni saya, while ato ya si Masbate, ato siya sa inland, no? Pero nalusaw to siya. Okay. Naga-apekto ni siya karon sa mga lugar partikular sa Metro Manila, Bulacan, Nueva Ecija, Cordillera, Administrative Region ang Mimaropa, ang Kabikulan, sa iban nga bahin sa Calabarzon, kag Eastern Visayas, no, nasidangan sa Kabisayan. Nga ang ilang tiyempo, magalumon ang kalangitan, may lapta-lapta ini nga pagtupa sang ulan, kag Okay. pagpanakoob. Ang tail end sang frontal system ang muning shear line nga naga-boundary ang cold dry air kag warm moisture ang muning nagapaulan sa aton ari nagaapekto sa nasidlangan nga bahin sang Northern Luzon. Dito sa Cagayan Valley, Aurora kag Northern Quezon nga ginaugdan ini sang low pressure area. Ang iban nga bahin sa aton pungsod medyo mahayoy ang tiyempo may pag-uum-guom ang kalangitan hasta nga magalumon ang kahawaan may naligwin ini nga mga pag-ulan halin sa localized thunderstorms kag padayon sa gihapon ang amihan northeast monsoon ara sa northern Luzon. Ang Luzon naman ari siya sa kasarangan hasta nga may kabaskugon nga hangin halin sa nabagat na nasidlangan pakadto na aminhan nasidlangan okon southeast to northeast nga may kasarangan hasta nga mabalod ang kadagatan. Kag diri sa aton sa Kabisayan kag Mindanao medyo nagbalik ang normal kag nagkulo-kalma siya ari kita mahinay hasta sa kasarangan lamang nga halin iniya sa nasidlangan pakadto nabagat na nasidlangan east to southeast kag ang kondisyon sa aton kadagatan nagpabilin nga mangin makanay hasta sa kasarangan lamang. Dire partikularmente sa aton probinsya pabilin nga may pag-uum-guum ang aton kalangitan hasta nga magalumon ang aton kahawaan. May dala lang ini naligwin nga mga pag-ulan nga aton mabatyagan sa kabugusan sa aton probinsya sa Negros Occidental. Lakip man ang syudad sang Bacolod. Kagari kita sa mahinay hasta sa kasarangan lamang ang pagdupoy-dupoy sang hangin halin ini sa nasidlangan pakadto na bagat na nasidlangan sa gihapon ukon east to southeast kag ang kondisyon sa aton kadagatan na ari sa makanay hasta sa kasarangan lamang ang pagdulodapya sang balod sa aton baybayon sa probinsya. Okay. So, alas 10:43 sini karon nga gabi dugay-dugay no 1.6 metro ang aton taob. Ba medyo taas ni? Taas no. Kay kagina ang taob daw 2.4 mo. Karon 1.6. Oh. So baloso ni sa buwas sa kagahon alas 2:49 ang unas naton 1.4 metro ang kanabawon. Kag alas 5:46 ning hapon nagpahuway si haring adlaw magabutlak ini siya alas 6:11 buwasaga ari kita 25 hasta 30 degrees Celsius o 37 hasta sa 86 degrees Fahrenheit. So lakat sa aton tiyempo sing gabi aksyon right. Aksyon gani, kumusta ang monitoring tasubong sa bilog nga probinsya? Way man gid pagdamol sa ulan? Inang diri sa aton satellite imagery no, ang tabok sang Galom moderate lang, light to moderate ari siya naghinampot sa mga banwa sang Calatrava, San Carlos, Vallehermoso, Gihulngan. Pero daw nipis lang Nipis. Nagtabok di siya Central. Posible Talisay, Labot yan, Bacolod. Anong oras ni siya kaina? Sa subong ara siya. Ay subong samtang kay istorya nga duwa may ulan to sila nga medyo. Oo mo ni, ang ulo istorya ta kay live niya ang satellite niya. Daglagan yung kursorya. Sus. Di ko na mo gali dapat nipis lang. Oh. Nipis lang.
Nipis lang ah. Kay kabalo ka may Hindi mga man gid nga kon dark ang iyang color coding, ti damol-damol na saya. Intense to torrential, bahagi na yan. Ini siya daw naglabay lang siya, no? Naglabay lang siya. Oo. Ining siling mo nag-develop nga low pressure area, why ni chance nga maging bagyo? According sa pag-asa, less likely to develop sa isa ka tropical cyclone o kung isa ka full-blown nga bagyo. Ay, salamat. Kay ti ang sword sang northeast monsoon nagabastos man ang dupoy-dupoy sang amihan, ang cold dry air kag ang dala sang low pressure area ti mabugnaw kag mabugnaw. Da parehas kag tumboy. Uy. Kag agi daw hindi pwede. Ay. Unless kung magsugata siya sa warm moist air, kag ang cold dry air mag-collide sa atmosphere, posible may intensity na siya. Kaya ma-transform in siya ka tropical disturbance o kung isa ka bagyo. So, bayi, laki dapat, no? Hindi tumboy. Wala ka naman imo, ka-harsh sa imo, blam. Hindi mo na example, ta? Hindi. Galing ka ti human as we are, kung kaysa madispunihan pa na iya. As per weather observation nato na muna. Muna siya? Basta cold dry air sang northeast monsoon, masugata ang low pressure area. Ma-low pressure area lang siya. Ang nagapaulan niya sa aton amo ni ang tail end sang frontal system. Okay. Amo na yung boundary blah nga sang warm moist air nga easterly dason ang surge sang northeast monsoon hasta malangda sila. Tikon manaog ang galom, ang surge sang northeast monsoon i-post down niya ni ang mga galom, di i-condense siya sa rain shower sa maning naagyan naton sang nagligad nga Disyembre 31 bit sa 1 sang Enero. Okay. Dason ginsundan sang pitsa 8 hasta sa pitsa 9 sang Enero sa gihapon dito gihapon Northern Negros. Sang Biyernes daw binalos sa Manila ang San Carlos hasta sa tunga-tunga sang Calatrava. Okay. Very good. Nagkakatabo. Hindi na siya bagyo daw low pressure area lang niya, may mga combined effects kabalo ka ang frontal system. action gan nga aga pamangkot ko simo kabalo ka ti bisan way bagyo kisa pariyo na blas experience ta nga kung madamol ang ulan ti kung sino bala mag-imagine nga San Carlos sila Talisay ni kin pangbaha ya. Amagani. Sus. Ti amo na nga kinaglan halong gid guro basta gani may ara mga weather disturbance. Kuan gigita o gigita mangkot gigita sa aton sini kuan bala mga authorities kay subo nga monitoring actually nga mo sa mga LGU dito sa bukid nga pamangkot mo monitor ba sila sa aton mga pag-asa, mga radio, mga TV ginabantayan man nila. Gani so ang publiko dapat ma-inform tagid kay once and for all para ni sa ilaman nga may ara sila nga daan sang information. Kabalo na gid man na sila halos, no? Pera kung daw ay radyo sa mga remote areas, pero kalabanan na sa aton general public, no? Daw ang consciousness nila sa mo ni mga natural hazards nagapamati na sila siguro sa aton. So halin sa aga hasta sa gabi nga pamati ay may DYEC, may DYRL, may Bumbo Radio, may One Western Visayas, may RPN, may DYBS, no? Damo. So ginatagaan ta na weather update pinaagi sa programa ninyo sa kahanginan diri sa firing line. Gani man, sige salamat gigan. Sige. Good night. Mayang gabi. Mayang gabi. Action Firing Line. Well, ang advisory, although LPA ini nga kon lang siguro nga ma-advise sa public, no? Monitor ka mo sa mga advisory nga ginahatag sa tagsa ka mga LGU, kaya mo nang importante. Kapin pagid ko nag-istar ka sa mga lugar nga sadto naka-eksperyensya sa pagbaha. Now, hindi mo ni ma-underestimate. Kung kaisa mabal ka lang LPA ini, nagligad ka ni White to LPA, no? Pero nagtupa ang madamol nga ulan sa bukid nga portion sang Negros, nagdulog sa Kapatagan, kag sa mga lugar nga nanubuan, Catch Basin kung tawgon, ti angwa, damo gid na bahaan. Action Firing Line. Amo gani ning rason nga may pilapag kataga
San Carlos City. Nga padayon nagaproblema, may mga yara pa nagatiner sa mga evacuation centers. Ti bisan pahatagan ayuda ini sila sa gobyerno. Ang problema o galing based sa ila eksperyensya, ginakugmat ka sa tion nga magtupa ang maulanon o kon ang ulan sa ila tagsa ka mga lugar. Action firing line. Halong lang no? Monitor lang permi diri sa aton sini nga pagpangalagad so that nga mayara kamo sang information kag update sa lakat sang panahon. Action firing line. Alas 7:16 na anong pinagkamadalag ko nga balita. No nga aton tutukan karon na gabi while sa national busy na ang aton nga mga health authorities kag mga miyembro sang IATF kon preparasyon sa vaccination program ang paghahambalan. As a matter of fact, may mga gin-inspection na sila nga mga lugar nga dito ipahamtang ining mga vaccine. No, gina-check nila ang required temperature kag kon balati plastado na ini. Kabalo ka pag-abot sa vaccine, kinanglan ibutang mo ini sa lugar nga hindi mapanos. Action firing line. Man may mga vaccine nga kinahanglan ang iya temperature. May ara gid bala gina-require. Ti kung hindi mo na balabot karon kundi magaguba to ya ang vaccine kag hindi na suitable para sa pagbakuna. Kapin patawo ning bakunahan mo. Action firing line. Man speaking of vaccination program, may mga nagahimo sang komentaryo kung kay isang Facebook ni magabulig man sa kaiwan pero kon may ara iya mga tawo nga ang tinutuyo nila maghimo lagid sang pilag ka mga daw kalingawan labla nila iya bakon mo pating vaccination program ginahimo nila nga kutaw-kutaw no ginahimo nga kutaw-kutaw sang iban kay kabalo ka do hindi sila believe sa gobyerno ta kung kay isa sa mga statement kang ginapangbuyan kay ti makon mo halin sa transaksyon sang COVID gina-question subong no kay ti may ara iya polisiya ang gobyerno kag ang pila ka mga nagatransaksyon nga kompanya nga mo maga-provide some vaccine din kakita imo in the name of transparency kun tani ginplastar na lang ni sang gusto no pila ang presyo sinati galing kay may ara sang confidentiality kuno no hindi pwede masugid. Action firing line. Now ti may mga reports kag ang sa Facebook kag ginmuno ko nga naging viral gani ang thread sa to nabasahan ko siling sing iban ti sino ning unahon sa vaccination o ang mga frontliner kag health workers siling gani sa mga comment dito siling nila ti kuno nahon ang frontliners kag may side effects ni sino sa uli matatap sang mga COVID patient. Action firing line. Pananglitan nga mayara gidman sang epekto o kon side effect ining pagbakuna o may mga gasuggest ganito siling nila why not abi nga unahon tapang inject ang mga politiko ni kag nagadibati kag ang ila ginaunay kung paano ligwaton ang konstitusyon. Action firing line. Grabe no pati yung mga Pinoy kung kaisa bangod man sa agasiling malakaniang they are on the right track siging paninguha sa gobyerno. Well, in fact, gina-acknowledge na nga paninguha ang Duterte administration nga maka-acquire kita sining vaccine. Tigaling sige ang kinamog nila, siging linalisay. Ti may mga nagkomentar siling nila mga politiko na lang unahon tabi sang inject. Bayo na kay kon hinali magtulurong mata nila ang mga politiko ya may islandam lang na sang tarong. Ay kalain. Action firing line. Kaya makon mo na, nung pating tao ko isa nagka-frustrate because ang epekto sang COVID, dali na lang kita magtangko isa katuig akson umpisa nga nagsulod diri sa pungsod Pilipinas, tiyan mo nang tandaan ta. Enough is enough na kuntani. Kabay pa matapos na niya. Ang COVID-19, kagkabay pa, bisan sinin na lang at tiyempo, bisan eleksyon pa sa 2022, kay dugay pa man, kaglawig pa man to, no? Kabay pa, hindi lang anay kamo abi magpamulitika kang magkinamog. Da, galing kay kabalo ka, ang politics, may body politics gani, hindi na ya madula sa kabuhi sang tao. Action firing line. Mansiling nila kon madula sir ang politika, ay daw kaluya. Action firing Ano pa line. bisan sa kapihan, timprano pa,
ang ginasumsuman kun hindi politika ti kunano nga chismis sa ila mga kilala. Action firing line. Pero seriously, anong pinagkamadalag ko mabalita nga atong tutukan diri sa aton sining nga pagpangalagad karon sa report ni Action Marlon Hinovia. No kay sa nasyonal do way paginman sa signifikante nga mga schedule kag patod abing nga palayag kung saan ugid mag-abot ang vaccine diri sa Pilipinas. In fact, ang aton si Department of Health mas ginauna nila sa karon kung paano ining polio vaccine program anay mapatigayon. Action firing Diri sa line. probinsya sa Negros Occidental baluon tay ni karon kay kaina may press conference si Governor Eugenio Bong Lacson. Now gina-check nila kag may mga allegation nga ining mga nag-alabot nga mga returning overseas Filipino ni balang mga taga Pontevedra, no? In fairness sa sining mga returning or returning overseas Filipinos, may mga ginausi sa subong, no, ang provincial government bangod sa allegation nga posible naglapas sa health protocol, no, kung ano man dira nga ginalantaw nila, gina-consider nila, no, nga karon ti i-refer ini sa National IATF. Action firing line. Dumduman niyo yadtong nagsakay sa eroplano nga nagpositibo sa ginatawag nga COVID variant, UK COVID variant. Ti i-check karon ta ini kay may mga report nga may ara kadungan sini nagpalauli kundi luwasad tong taga Pontevedra. May ara pagidi sang report as alleged gusto tan ipa-check karon sa isa ka mayor diri sa probinsya kay ang aligasyon nga may ara man sa Ilabanwa nga daw nakadungan sa eroplano sakay sa sining nagpostibo sa COVID-19. Action firing line. Ti COVID-19 may nag-exist na gadaan di sa aton, ti dugangan pagid sining new variant. Ti ginakulbaan kita, iding kakita sinaiman, no nga ining bag-ong nga strain o kon variant sa COVID, mas madasig ini siya maglaptak. Action firing line. Kamo nang worry karon sa ma-LGU. In fact, suliton ko ang Talisay City o kuniya ipay balo ko dras taga Talisay City. Ma-implementar sila ho istrikto ng health protocol gani mo sa ila dira kag ang curfew nga ginapatuman nila ti istrikto na naman liwat ni kay nagtaas ang COVID cases kuno da no sa area sa Talisay City. Action firing line. Ti ang mayor nila nagmando na bisan ang regulation sa mga merkado ginapatuman ng subong sang alkalde sino man abi hindi problema sinaman no kapin pa ko nagtaas ng mga cases no diri sa aton o dira sa inyo sa syudad sang Talisay. Action firing line. Di sa mga taga Talisay City kinanglan aware kamo dira kag palihog lang cooperate kamo no sa aton sining gobyerno lokal dira sa Talisay kaya mo nang ila sining nga panibag-o karon ginpalayag nga distriktohon tanan niya no sunod kita health protocol. Action firing line. Sige balikan ko lang nagkaron kay check ko lang dugay-dugay ang alkalde sa sining nga Banwa to confirm kung tuod ning balita nga dira sa ila may nagpuli ng OFW nga daw kadungan kuno no kadungan kuno sa sining isa ka Filipino nga nangin positive sa sining UK COVID or COVID strain bala ni o i-check karon tay na dugay-dugay. Action firing line. Diri sa Bacolod City Hall anong pinagkamadalag ko nga balita nga aton natutukan karon nga gabi construction sang tatlo ka mga merkado sa Bacolod nag-umpisa na Sumag, Granada kag Banago. Action firing line. Sa Bacolod City Government sa gihapon pamilyaran liwat nga ginasuwestyon ang Bacolod Night Market para sa mga displaced vendors. Ibaloon tani galing kiti kon mag night market ka kay kumo mayara sang ginapatuman nga curfew ang gobyerno kundi hindi kagidman ka palawig hasta ka lang alas 10:30 sinaay kay pagkalas 11 may curfew na di bla. Action firing line. Kag
Na i-check tayo ni ang mga development karon na kay ti kahapon nakabaton ng City Government of Bacolod sining mga face mask ambot din ipanagtag nila no dinhi sinong maka-avail sining hatagan sang local government diri sa Bacolod City. Action firing line. Paditali sina tanan tutukan sa paday na pagbangalagad sa inyo palatuntunan action firing line while ginanganangan naton si Mayor ang mayor sa isa ka banwag nga gusto naton ipa-check siya kag ipaklaro ning balita kay may nagguruwa abi kabalo kadasig magpalapta kapin pa social media. In fact, in forward malang ni ganisa ko namo nga i-confirm ko sa mayor dira kung anong kamatuod ni kabalo ka naman nga may ara man niya tao tuod lang nga way gid gapati sa COVID mo. Kag amo ni mga tao kung kaisa nga wala gid nagasunod sa ginapatuman nga health protocol. Atensyon kamo kay sa Bacolod, diyon nagbalik ha, nagumpisa na balang operation sa Task Force Disiplina. May bago na sumunga ginpangdakop, sinigid lang ho, nalabayan sa Task Force Disiplina, ati multa. Action firing line. Sa idalom sang ordinansang ginapatuman sang city, hindi lahog-lahog ni because number one, kung ikaw halimbawa, quote in the act nga wala nagasuksok sang face mask, face shield, social distancing regulation, kung ikaw taga Bacolod, 200 pesos na ang penalty mo. Kung outside Bacolod ka, basilipat ka mo, 300 na bala. Action firing line. Basing inugplitin nyo pauli sa inyong mga banwa dara kag syudad, insakto mo lang ibayad sa imo sininga penalidad. Action firing line. Tayo kay nagkabalik ng operation sa Task Force Disiplina. Now, i-check na ito, dugay-dugaya. Basi kung okay naman si Mayor, basi ma-park naman lang siya kag kung okay na siya kay para makasailuan tadayon ng Task Force Disiplina di sa Bacolod, no? Kag ini mga update man sa Provincial Capital. By the way, kaina sang aga sa Action Hotline na interview naton Vice Governor Jeffrey Ferrer, no? Kay tiyang binaha lang nga isyo, no? Kag ang ginalantaw subong nga mga posibilidad gintunaan sa mga pagbaha, no, sa sulod sang asod-asod wa kasiman na gidya, no, ang sabahin sang 3rd district nga daw muning natam-an to kay strike to sila sa sining baha. Tiyang San Carlos lately amuning uling nga biktima. Action firing line. Tikon in terms sang mga violation amuning gusto nato ni baloon no. Ano gid balang rason di ang mga quarry gid man kag illegal quarrying nga ginahimo, amo ning gusto tahibaloon. Action firing Kay line. siling Vice Gov Ferrer, hindi man naton pwede mag-compromise. Nga bisan tuod may benepisyo, man di kag may ginabayaran ning mga quarry ni sa mga LGU, pero ang mga pumuluyo nga nagakalitan, kapin papigado ang masakam, sini kundi dako nga halit. Action firing line. Isiling yan ihibaloon tagin mayon ni kag kon kinahanglanon nga hindi na ni sila pagatagan permit kag pauntaton for 2 years. Himuon tana. Action firing Pero line. balikan talang nagkaroon dugay-dugay kay gusto ko lang i-check ining nagwa nga balita nga may kadungan kuno nga taga-IB Magalona. I don't know kung tuod niya mo ni gani nga damo nga pamangkot sa aton. That is why gin priority ta tonight ang mayor sang IB Magalona. Online sa firing line. And joining us over the phone is Mayor Marvin Malacon. Mayor, maayong gabi si Action Art ay hupon dari sa Action Radio Bacolod. Kumusta, Mayor? Action Art, Manong Art, mayong gabi sa atong tagpalamati, ilabi na sa Kasmanuata sa IB Magalona, mayong gabi sa luwat. Salamat kit sa time, no, Mayor. Nagtawagin ko sa imo kay may nagalaptang balita bala kag gusto kay paklaro kay may report nga ato kundi may nagpuli ato balang nag-positive na on the record sang Department of Health no nga allegedly may kadungan atong nag-positive sa new variant sang COVID, no? And it was reported kang naglapta sa social media. Is it true nga may ara taga-IB Magalona kadungan sa tunang-puli sa eroplano, Mayor? Manong Art, no, ang inibase sa yung report sa aton niya doctors, no, si Dr. Hanio, nga inang sarabihanon nga gaobra sa Doha, Qatar, no, sa Doha, Qatar, may eroplano from UK nag stopover, nakasakay siya, tapos
puli sa Pilipinas. May isa dito nga kasakay nga may bagong variant, no, nga pasero. So na meaning na sa contact tracing dala sa contact tracing. Okay. So sa January 11, no, if I'm not mistaken, naggugpa sila sa Manila, yun swab sila dayon. And ang resulta is negative. No? Pagpulian naman sa Bacolod, yung swab sa liwat sa Red Cross, ginulat nila ang result negative liwat. And then kagapon Manong Art, yung swab sa sang aton di lokal sa Banwa negative liwat. So kinatapos na lang ginakomplete na lang ang aton nga mandatory nga 14 days nga quarantine, no, ang aton nga protocol. So on that end, ang aton resulta nga katatlo sa swab nga negative. So ang humble naton Dr. Aneo nga very safe na gid na siya kay ti katatlo na sa swab negative, and ginahulatan na lang ang nabili niya nga inadlaw para matapos ang iyang home quarantine. Ay, very good. So, amo nang manami nga balita. No, kay kinulbaan ko napagkita ko ano nituod ni siya kay kabalo ka naman sa tao. Subong basta social media kadasing maglapta. At least, ang klaro subong mayor, nagwa ang result, negative siya, kag gina-follow na lang, nabilin. Nga ining quarantine, home quarantine nga dapat i-follow niya. Yes, Manong Art. Okay. So, at least sa sarabihanon sa mga taga-Ibi Magalona, why kamo sang dapat i-worry, no? Partitioning nga report. Yes, Manong Art. Nang actually, ginatinguhaan na ginatanan, no? Ina sa importante na sa tanan niya matigayon ang aton niya mag-obserba sang atong protocol. At the same time, kung anong mga proseso nga insakto, kay ako gapasalamat dito sa aton nga doktor dira nga aktibo kayo sa pag-implementar. Okay. So by the way, pero ang sa area sa Ibi Magalona, why magindi pa subong problema mayor, no? In terms of COVID cases, doon po malang inyo? Actually, Manong Art, ng last 3 days ago, meron kita positive nga 2 ka bilog, but ato na sila sa quarantine facility naton. I see. Sige, anyway, baha-baha nga isyo o balita na Simon, anong latest? Tuway na gidman problema, no? Nakabalik naman to atong mga tao to na providean ka na buligan naman sa inyo Banwa. Yes, Manong Art, ng atong 3,400 almost nga mga household, no? Nakabalik na sila nga normal nga panimalay kag sa aton din nakahatag man kita tanan sang kinanlanon na almost na tagaan na. Pero sige pagyapon namon gina kumera pag wala matigayon or wala madapatan sang bulig ang aton nga local nga DSWD through kay Inday Bibi, no, sa aton opisina. Gina-reach out ginamon tanan kung sino pang wala mabuligan, pero halos tanan nga ginapasa sa aton mga barangay official. Ako niya sigurado gid Manong Art niya gina-attender tagitanan. Sige. On that note, Mayor, salamat gid sa time ginatag tonight diri sa Action Radio Bacolod. Halong kag mabuhay ka. Madamong salamat mayong gabi. Action Firing Line. Ang alkalde dira sa Banwa sang Ibi Magalona. Now, salamat gid kay kabalo ka nagwa ning balita. Gati may kadungan allegedly ti may ito kay gin swab, no, kag do hindi gid man sila galing nga siling do to paray gidabi. So kabalo ka sumong may balita lang partitioning new variant. Gakalarma kita siyempre, hindi kita luyag nga magbalik naman kita sa na agyan ta nga problema nga sadto, if you remember ang mga ginpatuman nga mga regulation hindi hama. Action Firing Line. Tiluyag ta mabalik to manangan actionan budlay no budlay. So isunod ko lang si Manong Action Marlon Hinobia para daw ma-connect ang balita bala partitioning balita sa Capitol man, no, ang mga development tara kay luyag ta inihibaloon sa Action Marlon Hinobia kay ina nag-press conference si Governor Eugenio Bong Lacson. Action Firing Line. Di gusto takwaon ang full details ni Action Marlon. Kay para isa na lang, no, para kumpleto na lang ni nga pagplastar, no, kay importante ni at least
ang mga pumuluyo, kabalo ko nga mo nang ginatutukan nila, basta development gani siyang balita, party COVID, halin sa vaccination program, pag-abot sining vaccine, ang pumuluyo, nga pamangkot, gin mo na no, ang mga updates ini, no? At gusto tayo baloon kay diri sa probinsya, may mga information nga nagdangat iya sa kay Governor Eugenio Bong Lacson, nga may ara sang violation sa protocol abi o kon sa ginpatuman sang gobyerno nga quarantine protocol nga daw subong ang opisina ni Gov gina-check ina ni sa legal department dira sang probinsya mo kun ano ginini aber baloon ta kay Action Marlon hinubiya kun ano gid ang kaundan sini nga balita. Capital Reports. Lasang pila pagid ka mga development no sang mga report nila sa provincial capital. Let's have action Marlon Hinovia on the line. Manong Marlon, may gabi? Manong Art. Ang gabi na. Ano to kainang presko ni Kwan, ni Gob? Action Art namunuhan to kahina ni Governor Bong Lacson ining kaso sang actually kung kanamuon sa mga returning decrense mga lima in Action Art no lima ini sila sa lima ti tatlo taga Banuat sang ili nagaluna ang aduha kung masihan at Action Art mga anom gid mo kay Anom ang sa Negros. Oo. Okay. Sa Magaluna, tatlo madali sa may Pontevedra. Kaya ang mag-ilo Action Art nga taga Banawa sa Pontevedra, may ipon na sila nga bata nila nga mga 20 up man ang edad. Pero... At hindi naman gali bata na kay kuha na iya? Legal age na na? Oo. Ang isa sa nakakuha atin sa Action Art kay ni Governor Bong Lacson ay nag-positive ining mag-asawa nga subong ara naka-quarantine sa quarantine facilities ang Banwasang Pontevedra. Okay. Kag ang isa pa gid sang ginapalibugan diri sang gobernador ay ang report nga nakalabot si Action Art dumayara sa natabo bala nga misdeclaration kay wani insigida ginpabalo nga halin di sila gali sa United Kingdom. Alin sa London, ining nga mag-asawa, kag ang ila sa nag-declare Action Art, LSI, locally stranded individuals. So, galing kiti ang problema, sinapag-abot na to nila sa Manila, tago ito, itong nag-record, kung why ni makuhaan sila information kag data Ang tao, Action Art, gani, nga posible nagproseso sa ilan sa mga papers na posible subject man Action Art, kag dapat ipatawag makuno ang atensyon hambal ni Governor Bong Lacson. Basi kung dito man sila diferensya, bala ba si sa ilan at basi hindi man na hungod sa mga nagpalauli na di? No, in fairness sa ila, tuway matakbalo pa kag galing kati mo nakabudlay, hindi naman pwede na yung i-expose pag ni mga ngalan nila kagalapan ni sila kapang interview. Gani man Action Art kay sa mga hapon istorya ko si Mayor Jose Maria Alonso Blas ang Banuat ng Pontevedra. Okay. Dakong magpati Action Art nga ang pagpositive sang siring mag-asawa ni hindi ni Yoki variant mo. Na isa pa na kay una best Action Art ang pagpaswab nila halin pag-abot nila halin UK abot sa Manila ang resulta is negative December 30 sila nag-abot sa Manila. Ay, lawig na? Oo, pagka December 31, ang swab result nila sa art nag-uyan sigida na negative. Negative. Pero, quarantine sila sa gihapon, 16 days, bali hotel quarantine, kay dapat Action Art, mahulat pa na sila sang approval, gali sang IATF sa regional, kag sa provincial. So tapos nila po ang hotel quarantine niya 16 days. Action Art. Naku, tapos na to. Okay. Pagka January 16, so mga 16 days gid. Pagka January 16,
nag-process sila nga makapauli na sa Negros Occidental. Kag pag-abot action art sa airport, ang protocol mo gimana mo. Okay. Ginswab sila liwat. Ginswab sila liwat sa Silay Airport. Pagkatapos po sang swab, January 16, gintugutan na sila nga magkapauli action art. Sa ila sa nga balay sa barangay Antipolo, Banwa, sa Pontevedra. So nakapuli na sila. Okay. Nag-home quarantine sila pag-abot sila sa nga balay. Pagka Enero 18, nag-action art ang resulta sang swab test nila. Naging kuha pag-abot sa airport nga nag-positive. Dire sila nag-problema action art. Nag-positive sila sa swab test ginkuha sila. Dire na pag-abot sa sila airport. Sa airport, yes. Correct. Galing kay take note, halin sila sa UK, for example, nag-abot sa Manila, December 30, saan o sila gani nag-travel? Pila ka adlaw silang tiner sa Manila? Ang pag-abot nila action art sa Manila, halin sa London via Istanbul, December 30 mo. Okay. December 30. Tinagpuli sila di January ano to? January 16. Tilawig na tinirlas Manila Yes. Na Nag-street hotel quarantine sila dito sa Metro Manila. tayo way takabalo to sa gintiniran lang hotel. While nga nag-travel sila pakadto sa hotel. Halin sa hotel pakadto sa airport. Ara sila sa airport kag pakadto naman di travel sila sakay sa eroplano. Tiwag kita nakaibalo sina along the way kung anong kalanabo bla. Correct action art. Amo na ang nagapalibog subong sa paninsaron sang mga opisyal naton diri sa probinsya. Okay. Kung paano action art naglabot sa amo sila nga senaryo. Kag mismo sigurong mag-asuwa na nakalibog man paninsaron nila. Kung nga ang nag-positive sila kay una bes nag-negative na sila. Pag-abot nila action art halin gidya sa London. Pero ini sila action Marlon upod ang taga-ibi Magalona. Hindi gid man sila galing nga isa ka eroplano sa tong OFW nga nag-positive sa new COVID o kung sa COVID strain nga ni? Bali atong una, nga atong taga Quezon City nga lalaki. Oo, hindi sila ti opod di bla? Na una to action art yan. Oo. Una to yung aeroplano. Ang aeroplano action art yan control ng UAA to yung flight. Okay. Oo. Nagsubo pag ito action art yan kay ang mga naka-close contact ito. Ang nakaupo dito ba lang ang pasahero sa aeroplano? Nagpalasitive to. Sus, temakon mo na. Oo, nagpalasitive to. Ang lubiyaya action art nga pag-positive sa kanang lalaki una niyan, lubiyaya, naging quarantine sa gida, nag-positive man. Ang iloya nag-positive man. Close contact sila nga daan mo. Oo. Kag take note ining new COVID strain nga ni kon new COVID variant, dasig niya maglapta ka ba, di bla? Yes. Mas makalalaton sa action art. Mas makalalaton siya. So kung basihan naton ang dalagan sa mga nadlaw action art sa timeline sang mga lugar sang sa mag-asawa niyo, ang lubig na ya, ikumpara mo aviation art sa una sa bang COVID-19, kundi 14 days. Okay. Itlawig niya ang mga 16 to 18 days na di action art. Ang ilang siling langat balal sang naggagawa ang result nga negative, kag sang ginkuhaan sila liwat sang swab test action art. Okay. So medyo makalalibog kay hindi pagin action art gani klaro di kon balano ni ang ano ning pamatasan sang bago nga variant sa COVID-19. Okay. Kag ang pamangkot di kundi mayara kita ang diri sa aton ginagamit nga gadget makakuan man o kun ang mga molecular laboratories di sa aton makadetect man bisan sa bag-o nga COVID strain gani. In action art question mark pa na. Question mark pa na. Kaya nga man, ang pag-test action art sang UK variant, tigto pala na sa area sang Quezon City. Diri sa aton way pa na sang bag-o abing ginagamit nga equipments nga makadetect siya. Basi ma-detect ya ining variant lang gid bla nga hindi may way sang bag-o nga strain o kon variant bla. Ang nauna nga COVID-19, amo na action art nga RT-PCR test. Correct. So, ang RT-PCR test equipment na. Yes. Amo na sa action art
ang makadetect sang una nga COVID-19. Ang UK variant, why pagid sang klaro kung bala may ari na dari nga test kits na ang isa nito nutuyo pag-detect kung may UK variant gagi na angkon ang isa ka persona. Amo na punto kay na ni Mayor Alonso sa ato sa nga interview sa iya. Ti amo to kay may nagwa, amo to kaning Ibi Magalona, si Mayor Marvin Malacon, giningagaw ko man, kay may nagaguluwa abing report, ngati may dungan nga taga Ibi Magalona. Ti pobre man to karon niya, kabalo ka kung isa ka lang, ara ka sa banwa, nga hindi ginmanlapad nga banwa. Mabalaan ka tao kung sino, ti atoy ang nagpuli mo, di bla manong, nagapuli sa lugar nyo. Oo. Na Ang sa probinsya nga level Lacson Art sa bahin ni Governor Bong Lacson. Ang iya lang una dari nga baloon kung bala ining ginasiling 5 or anom karon nga nagrense nga nagbalik diri. Okay. Akin ginman sa lugar nga UK. Akon ma-confirm ina nga nagalin sila sa UK kag nag-declare sila yung mga LSI. Diyos. Hambal di Gov, di ba noon, takon pwede hindi makapek kita sa legal action against sa ila. Kag sa mga tao, na posible may kapantahan kung gaana kalusot sila. Ganun kiti dapat maging fair makita sining mga nagpalauli. Di, kay base ko nung nag-process ng documents nila to si Kadua, base nag-advise sila to, Sir, ari naman kamo nagtiner sa Manila, di kay 31 pa man kamo nag-abot, ang status nyo, ilis ay naman lang ni, hindi man kamo direct flight, ari na lang sir, ang Pilapan yung ilisay, base ibla dito man yan nagpadihot sinihaw. Yes, Action Art. Na- No? So, ang punteriya sa ning legal action, hindi lang kay sa saning 5 ka mga nagrense, kundi sa mga tao nga nag-process sa inis nga mga papers. Oo, ako ni Action Marlon, di ni makabulig, kag makahatag pa ni burden sa nagpalauli, di mo. Kabalo ko nagpaula-uli na yung ma-returning overseas Filipinos. Ang kabudlayan, yung in-experience nila, hindi ni hamak. No, hindi ta pagdugangan, pagid. Pero, kung sila yatuod na nag-ideya, nga muna, that is another thing. Na, sige, abe? Yes, reaction art kay na ang statement to ni Governor Bong Lacson antes taman pamati ang ato sa ring interview kay Mayor Alonso. Una ton, Governor Lacson. It seems that they did, in their information, they did not say that they came from outside of the country. And also they claimed that they were quarantined already in Manila. But when they arrived here, we were able to swab them. 2 of them turned out positive. And then we found out that they did not, as I said, they did not say that they came outside. So that's why we still have to follow, we will still follow or strictly follow our protocols. And swabbing is one of those on arrivals. We have sent the sample to Manila to find out if it's of the UK variant. In fact, we're having it researched and then maybe, obviously, inform the IATF about it, and we'll see if we can take a legal action against them. We will make a report on what happened. You know, whoever released them in Manila should also attention should be called. No? In the case of these Negrenses, we did not allow them to be transferred to our quarantine facility until such time we would know what variant it is. They're just home. Kung sila lang, gapon, pamilya lang nila, then we can say na okay na sila. That's why they're being watched also that they don't go out. Okay. Sa bahay naman ng Sunart sa lokal nga gobyerno sa Pontevedra at sa nasilenta na ining pamilya ni bali 3 ba lang sila isa lang bata nila. Ang bagay Mayor Alonso Action Art din baka maayo nga dalo na lang quarantine ining bata nila isang pa nga nag-negative niya sa swab test. Okay. Kasi amo ni Action Art ang bata nila ang may damo exposure mo sa kining mag-Iloy. Okay. Ang babae ni Mga more or less pila ng edad sa mga parents, kiti ko mag-20, siguro kung 20 years old, mga 40 ang ang amay? Ang Iloy Action Art health worker na siya, 52 anyos. Okay. 59 naman ang bana. Ang ilan sa nga bata, iya mga 20 years pasaka. Ang ni Mayor Alonso. Ang suggestion lang sa alkalde, luya kagid, para madula ang pagduda, suspetso, pagkamalaka, dira sa mga residente, niya sa manual, i-swap na lang, swap na ang purpose, ma-determine kung may UK variant sa COVID-19 ang inyong magagawa. Yes. So, nga, muna sa RT-PCR test, ma-detect na niyang UK
variant nga COVID? Namangkot para sunart si Mayor sa health authorities ang Banwan niya. Lain niya ang sunart ang test para sa mga COVID-19 sang sa test sang bago na variant. Ay tuod. Mayara Amo nang nila explanation sa health officer nila sa Pontevedra? Oo. I see. So dapat ngitaan kita sunart sang test nga ma-determine kung okay variant or hindi. Mhm. Kay hambal sang alkalde base ang resulta sang pagpositive niya sa mag-asawa ni subong lang nga COVID-19. Na Kaya hindi niya okay variant. isa pa na. Mhm. Yarin tingog sang alkalde sa Pontevedra. So, amo na ang gwa nga nag-declare sila ng LSI sila po di ROF sila gali. Ang akon gani suggestion niya nga mapariswab sila ipariswab sila namon Kay kung tanahon mo bala, Malon, dugay na kayo ni mo, Kay hamak mo nag-tenure sa Manila for 18 days. Kay kung magambal kita nga bago nga variant daw kalayo gawa ko na ko man tanaw kay 18 days na mo, Sure lang ko na kuya, ipaswab sila sa bago nga variant para sigurado tati pero kung may aragid man wala kita choice para parang balantang tuod pod sila nga bata isa negative niyang bata nila mo expose gid sila yan quarantine namon bilog sila sa pamilya pwede ang swab gali nga for regular nga swabbing plan hindi mo na ma-determine ang bago nga variant so may ara gid ako nung swab nga lain gid purposely for variant. But sa lingon ato ang specimen nila to nga ginkuha una hindi to mausar to determine kung new variant. Swab sila purposely para sa variant nga bago Ining bago subong case na to kung ga suspect kita kay halin ni sila sa UK kinsindi man ang variant dito sa UK managalin. So, gusto naton ang tuod gid ang magwa, Rest assured nga ang banwa nagatingwa gid nga masulbar ni tanan-tanan para magtawa yung pinsar ta kuna kuya ang gin-suggest ko nga i-swab sila purposely para sa new variant. Si Abal ni Alonso, pasalamat ang kilagatan ng sunart kay nagligan to, nalakip na rin banwan nila sa COVID-19 free municipality mo. Subong nagdugang naman duwa ang active cases naman ni mag-asawa. Ti isa ni siyang dapat naman nga balantayan tang mga development kay hinali karon kon may mga case man or incident katulad sini nga may nagapalauli di kag wrong information halimbawa hungod why naton ginambal nga amo ni silang gina-refer ta but in general kun may maghimo liwat sang ideya nga amo ni ROF kay mo or OFW pag-abot mo ding imo yang gin butang to sa imo information nga ilisay kaabi kundi kita lang nabutang di sa lugar naton sa panibag-o naman nga problema. Yes, asunod. Damo na sa nga ka supak sa sirang pagsulundan ay ibang ganang sunod na pasakaan ang kaso. Timakon mo na. Pero iyo lang dutay malang na. Dari sa Negros kay ang problema sa mga sunod mo sa mga nag-fencing nga naghatag na kumpiyansa. Pagod bang sa matabat kapag nubo sang kaso, prote sa mga may bagong variant, tuman na ka-delikado mo. Sa sunod, ang nag-ato sila nga nabuto naman health experts natin. Sa bahin sang PIMT, kasi kung may ideya na sila, mamangkuton talang kung dala may kapasidad na ang Negros Occidental sa pag-test, sa pag-determine sang UK variant, bagong variant ng COVID-19. Bali si Dr. Sipard Kailian? Yes, check sa sunod or si Dr. Ernel Tumimbang mismo okay. Pero sa management, kuan lang nagaling, si Dr. Kailian, bali siya na iyang commander. Commanding, ano ganito tawag siya? Provincial Incident Management Team. Incident Commander siya. Manang pwesto gibayaan bala ni former Executive Assistant Jonathan Lumaton. Okay. Sa nagbulo si Kailian Axon Mas mayo po sa health experts or health authorities kin ang makasaysay sang sining palaligban paangot sa UK variant. Ang ka-action gikan sa Kapitolyo Action na Marlon Herevoya. Una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Action Firing Line. Salamat kid Action Marlon Hinovia, mga nagapanguna nga balita gikan sa Provincial Capital. Nga ginauna taning parte sa COVID gyapon. Man hindi gani madula, bisan gusto taman nga hindi kita magtandog parte COVID, ang iban natakan na, ang iban
Yan ang sulit-sulit malagyapon pero lain naman niya nga development toy. Lain naman iniiya because of the new variant. Na question to, i-check na ni sa mga legal, sa mga health experts sa Negros and Bacolod, kung bala ano ini yung process. Ang pag-detect sinibala sa new COVID variant, you need another equipment sining para ma-detect mo siya or ining ginagamit ng RT-PCR test will do para nga ma-monitor o ma-detect naton ini. Action firing line. Tinahibaloon ta kay importante ini mo. Makon mo yan karon makita mo sa social media, gulpiada lang maging pambutang, tugin pang mention pang mga banwan kundi kalaag ang tao, ang mga malapit yung kasi Mario nila da kay kon sa barangay ginatiniran lang, kundi kulbaan ka. Action firing line. Amo na kon kaisa, kinanglan diri may mga authorities nga dapat mag-akto gilayon kang maghatag isang official statement so that the public may inform kag hindi sila magkabalaka. Action firing line. Alas 7:56. Pagbalik ta karon na sugpunan ta ini plus ang pila ka mga balita gikan sa Bacolod City Government Center. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang lamon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanan Inuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita may dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat sa pagserbisyo Patas kag balanse Patuod nga mensahe Wala sang hinadampingan Padayon Aksyon Radyo Bacolod nun kag Negros anon Inyong pamatian Stasyon nga nagkapalaplag sang kamaturan Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karong kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod na mensahe Wala sa ginadampilikan Padayon Aksyon Radyo Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y Sansay anong nagkahintangan Responsable at pagbalita Pagdayon na ipalat na Malasig pero
Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaong kag kasanag. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sinsan ang mga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalagang palanggan.
Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Babakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kita ulog na na'y sinsan ang mga kahilangan. Responsable ang pagbalita, pagdahil na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palangga.
Bacolod, saludo sa imo. Firing line. Aksyon Radio Philippine Standard Time alas 8:11 na. Sa gihapon aksyon na firing line ang inyong ginapamatian sa ngalan sa inyong regular anchorman Aksyon Brian Morden. Action firing line. Maayong gabi lang may lang pagmonitor kay John Acosta, amo man kay Dennis Salazar, no Philip Laurenti, Cesar Lanaria. Gapangagdapan ni hapon si John Acosta, salamat ha. Henry Suson, araban si Grace Bernal Morales, Opilia Galero RC, kag Sir Edwin Gonzales, gamonitor man ha. Why duty, sir? Sir Edwin, gabi naman no? I presume why na siya duty. Salamat gid sa mga nag-monitor ha. Mayong gabi man may lang pag monitor kay Madam Hasmin Londres Gargaritano. Sila nga may gabi man nung art. Sige ang gabi, salamat sa pag-monitor thank you gid sa pagtutok karon ng gabi. Amo man sa kay Papa ni Aksunan si Tito Edgar Defensor sa sitio Cabura, Barangay Pilisa. Ti duty sumong ni Tito Sani da. Kita ay kami ligad adlaw sinya kada gabi gakuan ko ga duty sa kuno gali Aksunan, gabi ya duty. Action firing line. Kag sa kay misis niya, no, kay tita na may gabi lang. Kung gabi ara pa sa duty gapon sa health center adlaw lang no. Sa gabi way na. Sige. Thank you gid sa pag monitor. Ari pang iba na maminsahe para at least makabuelo kita gilayon sa iban nga mga balita tadugay. Ang task force disiplina nga daan pangbira sila at least nakabalik ng operation nila subong na ala nyo sa mga waay blaga sunod niyo sa health protocol tiambot sinyo da sige ng operation subong o basi kon magkaladakpan kamo da problema nyo gid ang multabla o basi kon kumpiyansa kamo kaya binyo nagligad o naguntat ang operasyon sang task force disiplina natabuan lang to kay nabaldang sa lakyan nila. Action firing line. Kay bro Sigfred Sapa and the rest sang mga miyembro no sang kabalikat Civicom Bacolod City Chapter and province-wide. No? Mga members ng kabalikat Civicom, mga 41s and non-41s, extending evening greetings to all of you. Action firing line. Si Minda Lialto or Ilalto, good evening, monitor siya Jobal Trinidad, monitoring through Transistor Radio here in Cabancalan City. Salamat kid. Joy Drilon, Araban Gerald Hermino, sinanay kag tatay na kuno solid listener sa ERB via Transistor Radio. GR Mainit Region, Raymar Biranio Lingosti. Sa Hagimit La Carlota siya gamonitor. Imbong Jocampo, Rofi Libran, watching and listening here from Talok, Bago City, Maulanon, Silingya nga gabi. Action firing line. Angela Liarte Gayondato, sa Bangga Tutong, Pilisa naman siya gamonitor. Bata niya nga si Maricon Castillo sa Birot, Libanon, gamonitor man. Amy Esmeraldo Dolido sa Hong Kong, Idi Laos, kag tanan nga mga miyembro sang OTTG, may gabiha, Nanay Isabel kuno upon niya gamonitora. Gina Hirona Fernandez, nagamonitor siya via Facebook Live. Liza Castellano Parunggao, halin sa Cabanatuan City. Jocelyn Liboon Dispuho, Alma Agravanti Sabater, Maingab Idra Noel Amar, Romy Agsam, Bilin Salaw, Liberty Binitin Obaldo, Maingab Dolores Guadalupe. Aksunart, basta OFW, call center, government employee, basta go-work ka, COVID na ina. Si ka-driver tapasiro para si tamo lang, dayon resita nila. Good evening, aksunart, nami ako lang, SG Floro Duenas from Cadiz, kag family Alvarez, sang sila City Taran nga security guard sang Tax Security Agency. Baron Alvarez Galia. Salamat gid Balron. Hariman Jocelyn Arecibita Olak, Mon Lisa, Yosimong Caltorilla, Grace Torretsa de la Cruz, Elizabeth Malaka Gamala, mamayang gabi. Simeon Gani,
Gamonitor siya. Mario Bacauco Irad, kag Paul Spot III, John Hidalgo from Bago City, Slasher Sumugat. Sa Fortune Town naman gamonitor, PD Magsipok, oy may gabi. Siya, monitor kami diri sa Rofi Pharmacy sa La Castellana. Oy may lang ang pag-monitor sinyo da, halong gid permi. Action firing line. UP, aton ini. Ay, gali. Sige. Sir Simeon Gani, may gabi si mo. Good evening, Action Art, Sherlyn or Javier. Action Bray ko no. Martin Aliling, Rosalina Arellano Espadero, kag Bobby Munoz. May gabi, sir. Jonathan Cordoba, si Simeon Gani, Nikos Balagusa, Dainis Lanada, Gabriel Magbano, Amer Husin Ali, nga monitor siling niya, si Homa Lumina, Madam Heaven, may gabi, Joe Abuana. Ang iban, karon naman, dugay-dugay. Action firing line. Gagawon ko lang anay task force disiplina kay nag-operate sila di damo galingin pangisyuhan nila bilog man kay subong tali ko magtiyog kadis Bacolod ang iba nagatag gibla kumpiyansa kay abi nila na why naman to nagalibot do okay naman subong ang task force disiplina do hindi naman sila makita. Action firing line. Nagkuan lang to, nag-hibernate lang sila to, kapin pa naguba ang salakyan nila this time, balik sila sa operation, may mga nagkaladakpan na, tiyan mo na bla kung kaisa, hindi ka mo maghatag kumpiyansa, para nis kayuhan masantanan, di man lang para multahan ka mo. Kinalan sunod kita gihapon, sa ginapatuman nga health protocol. Action firing line. Ay lang pagmonitor sa Kabalikat Valladolid nga nagdulong ka-relief nila sa Silay. Ay, gali ka. Siling Ma'am Jenky. Ma'am Jenky, gamonitor gali. Mga taga ang nagdulong sa relief goods. Sige, salamat gida. Pero kung na lang signal niya, basi kung hindi pa siya kabalo ko kapoy, ito sila galinibutay mo, inuulan pa kadaan kayo na. Kay gusto tayo baluon ni kung ano ang latest sa mga operation nila. Tiyan mo na, no? Hindi ka mo magatag kumpiyansa, siling ko na nga, pasi kung magkaladakpan ka mo, na ang iban to niligad sila, okay na, iban o ay nagiging nagasuksok. So mga masalakyan, no? Mga salakyan, almost 90% sa pasahero, why facial dia? O, ti may ordinansa bala. Action firing line. Araman gamonitor si Pablito Benedicto. Ano? Salamat gid sa imo. Online sa firing line. Ari sa aton nga linya, Wilfredo Taba Julingo, sir, ang tagpamuno sang Task Force Disiplina, no? Ang action officer joining us over the phone. Mayong gabi. Action Art, mayong gabi sa aton nga pamuno. Ang pamuno, sino Action Art, si Vice Elcid Pamilyara, action officer lang ko. Gani, ato sa punta siling ko, action officer. Galing ka daw, ikaw yung permi kay action officer ka, do ikaw ginang frontliner da. Busy man si Vice sa mga meeting sa EIT. Sa mga kalamo man, yung may sindi Gani, so anong latest man? Everyday ka meeting kami ni Vice everyday. Nakabakita ko yun na may operation ka mo, nano to, pilak-bilog nagladakpan ta, sir? Tatlo Action Art ang wala sila bala nagasuksok sang face mask ang isa to, ang isa duwa tong wala ga face mask, ang isa wala face shield. So balik na ang operation, tas ano ka mo balik sang full operation yo, by the way? Sang Monday. Sang January, ano tong Monday man? January, basta Monday. 18 kay 20 subong. Oo. So pagbalik niyo operation, kumusta? Why man makibot ang publiko nga gali ang task force disiplina? Ati do, pamang makita nila kami, nagasuksok ng slapis. Mas kilala, nagid man kami nila. Actually, unabis naga-uniform kami. Ati, dason may gapon kami nga dala. Amon sa lakyan, wala man ang alam. Pero aware nagid man ng tao. May nagasaway sa ila. Okay. So, layo pa kita nila, nagasuksok naman, nag-aalsa na sila ng pismas nila. Okay, iban why properly nagasuksok sini, pero at least sa inyo subong pagbalik na sa full operation, magasigi-sige na iniya Sir Wilfredo o Sir Taba. Of course, Action Art, sige-sige ni sa min may
ang law enforcement bilang ang gasaway ang ordinansa ta mo ning task force disiplina ang intugyanan sang aton ang mahal nga mayor nga executive order ya bala nga amo ning tasking taya nga sa health protocol ta nakapokus. Si mintas tanto guro may COVID. Sige guro niya nga aton ni way pa man kitang taro ang vaccine no. Gani man. Di, mientras tanto nga sige pa ning problem, kag sige man ang ordinansa, sige man ang operation nyo. So, kag ang vaccine gani, action art, meaning to say, sina every year mo pa vaccine gidya ang mga pumluyo, kasi ang effectivity sang vaccine, 1 year, man lang wala pa na gani, ma-prove kung 1 year or 6 months, kasi ang iya yung pagturok sa imo, basta tuslokan ka Mars, dason nga Mars patuslokan man liwat. Do mo na malanat kay way pa man sa sang lifetime nga vaccine mo. Correct. Amo mo lang na sa 1 year lang man na sa kuno ang kanya. Okay. Si Ara gid po ni. Pero kumusta by the way kung di may ginayo ka Mos Council, mga tagiya sang establishment pala dapat may mga multa man. Nano ang update sa to? May nag-sponsor na sa council? Yes, action art do kay usually kang gabi mga bago lang gani kami kaway lang kung gani dugay ka pag nagalibot kami may mga halos na establishment sa may so kumud ay action art makabot sir nag-utod-utod yung signal mo, pigaw ang signal mo da? Okay na. Kay sa mga establishment kung gabi, action art, pali bala, serve na ilimnon. Kason may kinanta na, may sinaot na. Kagina, gani sa ngaga, sa Burgos, isa tong amon naging dakop to, isyuan, nagainom to beer, nagasingalong sa Burgos Market. Nagwaga ka pa nagainom beer ba? Talaga ka pa yaga kanta. Di kay basi. Ang abiyaya kung makainom siya, kay luway siya virus mo. Oo, aga pa. Tukar na singalong kang nag-inom serbisa. Sige ko na matyaga niya, wala na yung virus niya. Amo to yung isiwan ko na konsentisyon, kag ginakigan ko tong establishment. Ko ikaw, aga ka pa diya sa Burgos, iya pa diya ka gobyerno, diya yung tindahan, aga ka pa diya pauwang sang imo yung nga bidyokihan. Kaya mo na ka-action art, no ka may kabudlayan, tanong kaya ang establishment, wala penalty. Wala sang, daw sa aton lang ordinansa, naging pasad ni Councilor Baribar, daw sipay ang multa sa establishment. Kaya mo na nga gayo, bisan akon gani, bisan 500 na lang yung may multa. Basta may multa lang mo, para lang do i-police man bala nila ang ilang customer. Kaya kunin mo tulokon niya, establishment niya, hindi man nila ipagsawayon ng ilang customer, kaya bintay ang ilang na pangita mo. Alang-alang na sawayon, kaya gusto nila yung may binta. Kaya mo natin, kung may kami, magabot kami nga may 40, kaya inom mo kung 30, kaya na lang yung amon multahan ng establishment. Hindi ko na lawan-lawan sa naman, masakit man na gulong 500. Correct. Na gani 500 na sa iban gani nga banwa, kita ko Iloilo do 5,000 gani, pero Iloilo 5,000 na mo establishment. Okay. Pero nanong update sina, may nagpasiguro na nga mag-sponsor sini, kang natalakay na? Natalakay na sa action at sa EOC, kung may EOC kita, every Monday o Tuesday, nag-report mo na ako sinadira. Sa EOC, kay amo na tang data, gadiring tasang tanang parte sa kupit under sa EOC mo. Kaya ginahambal na nakon, nga amo nang nakita kung isa ka problema. Okay. Kabudlayan namon, kaya ang mga establishment, wala sila pakialam. Sila ko, kag hindi man kami ano man ang imulta naman sa ilabi, kaya way man ko kabasa sa city ordinance, wala nga may multa sila. Kung ipagi ito sa proseso, lawig pa kaya notice o violation, pagi mo pa sa city legal, may closure, tilawig pa na yan, atong kaya instant bala nga pag violate niya, 500 pesos tayo. Okay. Kung hindi siya magbayad,
Community service, disobedience ito, person in authority, ang muna dahil na matabo siya kung magala sa lalis. Kasi napicturan na nga, may nagasinaot, may nagaininom, mo. Kung So, di ba mahapos, ang correct. pagsaway namon. Okay. Ato naman to na noted na to ni Councilor M. Ang, nga ihaboyan naman to sa council kung sino sa to ang mas sponsor. Na istorya man na nakon sa aton nga head sa task force nga si Vice Ilcid nga amo na ang akon nga nakita nga solusyon sa mga establishment nga naga-serve sa mga ilimnon kung gabi. I see. Damo, naging rampant, naging bisan sa mga bitsista. Ang mga alos kita kung gabi, maglibot ka nga, ang tao kay ninom naging jabir. Grabe, no? So anyway, kung sige-sige ni Guro kagadadlaw, damo magkaladakpan yung basi kung magtarong man ni sila? Kung matarong gid na sila kung may sige ang multa, ganito na maluoy, matanitan sila, ganito wala man ta choice. Ma-i-implement agad ang ordinansa, kasi kung pabayaan, tani basi kung magsaka naman ng aton, wala nga mga kisis, kasi kung magsaka, hindi giniya malayo nga, ang aton nga quarantine status, medyo ipit naman sa pumuluyot. Di kung tikita naman ng apektado, kung medyo may mga border sila naman. Imbis nga mayo, tani niya nga single digit, baga pinagustuhan na, tani nang magkuhan na lang bala, self-discipline na lang bala, ng kunara, kabla sa ilimdan, o kung kainomdan, sa laka-laka na lang tani bala. Gani, kabla ang lamisa, bala sa duwalang katao, kapungko, do at least, okay pa. Doon galing kiti duway na gidya makita duway na gidya. Galing kiti kung lantawon tayang inom bawal gidya gyapon mo, hindi ya pwede gyapon sa balay mo lang ya. Yes, aksyon at bawal gidya Pinasulod nila sa styro. Daso ng iban ginaputo sa puyo ang bear. Ang iban wala na gidya ginaputo sa harap-harapan na gidya Kita kabalo na ta sa diskarte. Kaging pa na siguna mo. Oo, sunod sa pitsil. Okay na. Galing kaya nga ton, gina-consider na. Galing ti dapat, ang mga tag-iya tuod, amo man mismo, magsaway sa mga customer nila. Wala sila madlo, kaya man sila daw nakita man nila, nga daw man sila instant multa, bla, daw ay. Why instant multa? Dito kung may instant multa, mga bal man na siguro sa customer na nga, laka-laka mo, kaya kung diya karoon ng multahan. Ati kabay pa matalakay ni sa konseho Amo rin gina-expect na ton while nga nahulat pa ang vaccination program, ang pag-abot ni sa vaccine, kagabay pa madula ng COVID para sa uli pinagusto kamo na kung mag-ano kamo na sa ulihi. Ati sino lang hindi gusto nga mag-normal bala kasi siyempre nanagid man tayo sa pangalipay mo mugin man lang yung life sa mga Pinoy. Amo na yung enjoyment sa Pinoy after office hour yan, hindi pa gano'ng office hour, kanta, inom, saot, amo na yung lagaw, amo na yung atong yung pangabuhi niya sa Pilipinas. Gani man. So anyway, kipas posten, matawag lang kami si Imo Sara kung nanong mga update ka developments ni. Salamat sa time mo ginatag karon na nga gabi. Salamat sa Action Art. Good night. Good night. Action Firing Line. Ayos titatlo lang kabilog ang nakuha nila. Hong iban, reminder gihapon, perti amo na balabaw, cooperate mga mo. May gabi na kay paring Romo Pasaporte, ha? Ang mga pension, i-check na nabi pare, kung din ta siya nakapamangkot nga makakuan kita, makahibalo kita, kay every 16th of the month nag-aabot, ay gali. Sige, i-check na lang na pare, kay why pa ko idea kung ad-inter sila makakuha sang maka-inquire sila. Salamat kid pre, i-check na siguro by tomorrow Action Firing Line. May gabi mandira kay Ma'am Vanessa Mayo, ga duty siya gilisubong pero ga monitor siya, ginapatamiyaw lang, happy listening. Dira sa may area sang kuano, sa area sang Old Airport ni siya ma'am. Ga monitor siling niya kag upod na nga nagatutok karon nga gabi si Mrs. Alvarez, no? May gabi dira. Mayo lang nga pag monitor sa imo. Ay, friend magali sila ni paring Romo Pasaporte kag ni Ma'am Vanessa Mayo. No, may gabi dira. Jocelyn Arcivita Olak, nabasa ko na ni gali kay na. Thank you. Thank you, Gid. Araman si Freddy Magsipok. Monitor. Nabasa ko na ni.
Roderick Alcantara, ara gamonitor siya. Si Mitch niya. Okay. Rosalina Arellano Espadero, Jonathan Cordova, may gabi, Simeon Gania, nabasa ko na niya. May ara ga pop-up nga, nabasa na natin kina. Good evening, Action Art, nagalantaw ko sa inyo. Si Jenna Hirona Fernandez. Mario Bacau ko Irad. O, sige ah. Ang iban, karon na lang guro, no kay gagulpiada lang pop-up ang iban nga mga messages, oh. Ano pa, gakadula ang iban. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamati ang amon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong nun kag negrosanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsang anong ang kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na italak na. Magasig pero sigurado, aksyon na may dalat at palangga. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo.
serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Pagkulunod kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y sinsan ano nga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdahil na italak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalagang palangga. Padayon Aksyon Radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon
Action Radio, salamat sa paserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin agadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 8:42. Standby sa ma-report yung Aksyon Dale Salazar, balita gikan sa Bacolod City Hall. Action firing line. Oy, kay Michael Season gali ara siya, si Michael John Season ara sa Paranaque, kag si Mary Herman, no? Ang tanan kunong PGBI Takuling Chapter. Ginatamyaw lang. Mayong gabi, salamat gid Jose Herson Lapinig Honyo, Teresita Quinto, Araman, ka-monitor, thank you gid sa inyo ha. Kag subong man, si Ma'am Rosalina Arellano Espadero, Susan Gonzales, kag Sir Eduardo Gonzales. Thank you sa inyo nga pag-monitor. Action firing line. Last and final stretch kita sa aton sining nga pagpangalagad. Action Radio City Hall report. Sa Ilocan Tagilayon, ma-update gikan sa Bacolod City Hall, it's up Action Dale Salazar. Action Dale. Why siya makasulod? Sige, sa Ilocan ta sa piyak nga linya kay Sir Arnel Dele sa may nga idra sa Police Station 6 kag aksyonan bag-o nagli ang commander bala sa inigaran si Sir Jake Barilla nagbalik kali why na si Sir Ganson, no? Action Dale. Yes, Action Art. Sa mga balita naton gikan sa Bacolod City Hall, nag-start na ang construction sa tatlo ka mga bago nga mga markets diri sa may syudad sa Bacolod. Action Art, no, hini siya ang located sa area sang Barangay Banago. Bago gini Action Art since tulad dira public market amo man sa area sa Barangay Granada kag dito sa existing public market sang Sumag Action Art. Gin-announce ni Congressman Greg Gasataya nga sa bayan sa Barangay Sumag amo ni siya ang pinakadako, no, nga public market bangod maging 2-story Action Art ang ini nga proyekto. Ang second floor magasurvey ni bilang parking area dula dira sang parking area sa sang Sumag, and then sa Dalom kaya man siya magasurvey bilang balaligyaan Action Art sa mga magagmay nga mga negosyante. Ginapaabot sang congressista within this year, no, 2021 matapos ining tatlo ka madlago nga proyekto nga ginpunduhan sa ilaluman sang budget sang Department of Public Works and Highways sa DPWH Bacolod District Engineering Office Action Art. Pinaka-purpose dito sa kay congressista sa sunod kay Gasataya nga 2 years ago iya inigin propose bangod una ti ma-decongest Action Art, no, hining mga nagakadto sa mga merkado sa Burgos Central Market
no, kag sa Libertad Market Action Art, like ang mga tawo sa area sang Barangay Tangob, Barangay Pahanokoy, Barangay Sumag, kag Barangay Punta Taytay, hindi na nila kinahanglan pa nga magkadto sa merkado, no, sa sentral sang siyudad sa Bacolod para magpangumpra, kundi dila nagid lamang sa Sumag public market para ma-improve dila kag ma-develop ang ini nga area. Sa bayan sa Barangay Banagot, tiyan mo na siyang unang ation, no, nga may ara dila sa pagatukuron nga public market action art kag dito sa east nga portion sa Barangay Canada amo man, no, para ang development bala sa siyudad sa Bacolod hindi lang sa tunga kundi sa linlain man, no, nga area sang Bacolod City. Ari tingog ni Congressman Greg Gasataya. Nagsugod na actually ang construction sang Sumag Public Market, no. This is going to be a 2-story public market sa Barangay Sumag, no. Actually kadungan yan ang pagubraman sang public market sa Banago kag Granada, no. So ang intention man naton kung naging proposed ni 2 years ago was para ma-decongest man naton ang aton existing mga public markets, ma-decongest naton ang traffic nga ang pumuluyo naton nga nag-start diri nga mga areas, it will be more accessible para sa ila. Like kung taga Sumag ka, taga Tangog ka, or taga Panukoy, Punta Taytay, pwede ka na nakapaninda diri sa Sumag, no. So amo gid ang aton intention nga to have 3 new public markets sa aton nga mga barangay diri sa Bacolod, no. Sumag, Banago, and Granada. So gasugod na ni siya sini nga matiningon. Action Art, nakatayan ang tingog ni Congressman Greg Gasataya. Ano to kaniliwat? Banango? Banago, Barangay Sumag, kada Barangay Granada Action Art, no? May merkado naman ng Sumag, ya? Yes, Action Art, pero i-improve ni siya daw, okay. isa na siya ka-floor, so sunod kay Congreg, ambala, hindi siya makabig nga renovation, bangod sunod siya tita ko gida nga development, ang igabubo dira sa sila merkado Action Art, para mas maka-accommodate sa mas bedamo nga bumalakal, especially sa sur, no, nga bahin, sang syudad, sang Bacolod. Ang Banago, wala dira existing public market, ang balik Congreg, na pakigangot naman siya sa mga natungdan nga punong Barangay Action Art nga nagasuporta gid sa sini nga mga proyekto. Sa iban nga balitagikan sa Bacolod City Hall, speaking of market, liwat nga nag-float ining idea, no, nga Bacolod Night Market diri sa may Syudad Action Art. Ini matapos ang pagsinapol nga gina-conduct sang DILG upod ang 61 ka mga punong barangay sa syudad. Kahapon nga adlaw Martes sa ila siniging talakay ang update sa road clearing operations matapos man ang adjustment, no, sining deadline sang road clearing operations 2.0 from January 15, 2021. Ini siya gin-move or gin-paisol sa Marso 2021. So, ginpalag diri ni Vice Mayor Sid Familiaran, isa man sa mga nagtambong sa pagsinapol kahapon nga adlaw. Sunod si Action RT, ara sa gihapon, hining mga displaced vendors, no, nga sa tubala na apektuhan sa road clearing operations, nagabalik-balik sa mga lugar nga supposedly ini dapat nila pagbaligyan. Bangod nagalapas sila Action Art or violation, no, sining campaign sang DILG nga mga illegal structure, hindi dapat mag-obstruct sa mga dalan nga ginaagyan sang tawo Action Art. So isa diri sa ginalantaw nga solusyon posible according kay Familiaran, amo na siyang pag-establish Action Art sang night market sa siyudad sa Bacolod. Nasunod siya ining mga mga magagmay nga mga negosyante dira sa downtown area, kung wala sila sang lugar, kundi sila kabaligya sa aga, kundi pwede sila hatagan sang tion nga magbaligya sa gabi Action Art nga hindi bala nila kinahanglan nga dugay-dugay nag-alsa sa ila sining mga produkto, sa ila sining mga prutas, sa ila sining mga merchandise. Bangod ti man gani, no, ang City Legal Office Enforcement Unit or team ang naga-monitor man sa ila sining hulag nga bawal gid ang pagbaligya dira sa area sang downtown Action Art. So sunod kay Familiaran, ang ining suggestion liwat niya nga ginapalambot kay Executive Assistant Ernesto Pineda, and then si EA Pineda naman, di siya ini magapahimo sa nagakaigo nga pagtuon kaga mga mag-recommend kay Bacolod City Mayor Bing Leonardia. Aring tingog ni Vice Mayor Sid Familiaran. So mag-suggest kita kay Kwan, Erne, tunan
Palapot yan mayor nga i-implementar natin ang pantala night market so that ng vendors sa nga napituhan uri man. Okay. So, i-revive ang inyong plan vice to kama yung suggestion? Na suggestion lang kita. Okay, I see. But si Sir Ernie, do ka positive man vice? Well, natural kaya kita man na suggestion mo. Oo. Honestly, action din ang tao, hindi normal sa tao na hindi siya magpasaway kung or hindi man siya maghimog sa malain kung hindi alang-alangon mo. Sino ba gusto mag-commit siyang mag-violate siyang law? Kung gakutoy ng tiyan mo, survival, then kaya mo maski kung kata, huwag ka tilak-tilak-tilak ka. Oo. Para kabaligya ka kag mapakaon mong pamilya mo. Oo. If you can recall vice, ang ang pinaka-importante nga kaundan sa night market ordinance since na-approve naman niya siya last year. Well, kaya mo na siyang purpose sa night market mo na hindi mo makomodate sa adlaw or para dira sa illegal nga nagabaligya kung adlaw, matagangan mo sila simpo na mabuhay sila na legal ang hindi ka napaglakson ba? I think kung masukdan, ang budlays ni masukdan mo mo. Sunod na si Bacolod Vice Mayor Elcid Familiaran so ang ining development Balantayan Action Art since kadamo man sa mga madagmay nga mga negosyante diri sa mga syudad ang interesado man no nga magpakigbahin sining night market kag kun ano oras diin nga area ini siya iga-establish sa mga syudad sa Bacolod since kung madumduman ang syudad sa Bacolod no meron ni siya sang night market ordinance action art kag duso tinalikdan na mga tinuig. Sa regular session kaina sang sanggunang Pero action deal ang night market dinibutang dara sa Vendors Plaza. Before action art nakamuno ina no si Assistant City Administrator at Attorney Digna Dice ng area action art dira sa may dalan na Gatuslao nga area. So wala natin na iblo ang kundi gidang specific nga lugar action art sining night market dira man sa area sang Bacolod City Public Plaza nga area dala man ang dalan Gonzaga kay na stipulate na action art sa specific ini siyang area under sa night market ordinance ng Bacolod City. So mo pala siya karon ang usisa man sa aton sining mga city officials para buligan no ining mga nag-alsa baluta permi nga mga sidewalk vendors ilabi na kon mayara sa mga operation nga ginakandak ang Bacolod City Legal Office Enforcement Team. Galing kito subong do alang-alang ni number 1 may ara kita sang ginapatuman nga curfew. Number 2 may road clearing operation. Madam Action Art naka-mention before si Mayor Bing Lunardia nga magpadalaman sang inquiry ang syudad no sa DILG kung balati pwede or legal ang pagkandak sining night market. Since naka-mention man si Vice Mayor Sid Familiaran sa mga previous interview nga possible gani dito sa area sang Davao, dito sa area sang Baguio City Action Art. So how much more dito sa syudad sa Bacolod as long as may mga legal basis lang nga pagabasihan ining city officials no, sa pag-implement sining night market ordinance. Sa regular session kaina sa sanggunang panglungsod isa diri sa mga gintalakay ang resolusyon nga ginduso ni City Councilor Wilson Gamboa Jr. angot ini sa gintang terminate action art no nga 60 employees ka Bacolod City Water District bangod redundant na ang ila sining mga posisyon sa Water District Action Art. Ang resolution address ini kay Presidente Rodrigo Duterte nga kun mahimo ti usisaon action art ining natabo no sa pag-terminate sining 60 ka mga empleyado. Pamatian naton si Councilor Wilson June Gamboa Jr. As to the to the President himself. Oo. So din-explain naman to Sir Dale na it is within the residual power of the President to look into. Wala man kayo kasi nga mag-intervene ang Presidente sa desisyon sa Civil Service Commission but to look into the status of these 60 nga mga terminated nga mga employees because ang Presidente has residual authority or powers over all
government agencies under him. Action art portion lamang sang tingog ni City Councilor Wilson Gamad Jr. ang author sining resolution kagagin aprubahan man unanimously sang sangguniang panglungsod members. Magluwas sa silang resolution, another approved resolution man about sa gihapon sining Basiwa Action Art. This time gin propose a motion ni City Councilor Dindo Ramos kag ginasuportahan man ni Councilor Archie Baribara resolution nga nagapangabay sa Civil Service Commission nga padasigan action art ining resolution sang kaso or ang petition nga ginapalambot sining 60 employees nga naapektuhan sining termination. This time address naman sa Civil Service Commission. Pamatay natin si Councilor Baribara. Will be a twin resolution, and that twin resolution which was proposed by the Honorable Ramos is the matter of requesting the Civil Service Commission to expedite the resolution of the issue brought about by the 60 terminated employees, Mr. Presiding Officer. Upon request of the Honorable Chair of the Committee on Laws, who is now suffering from a signal deficiency, may I, Mr. Presiding Officer, join him to propose a unanimous resolution requesting the Civil Service Commission to expedite the resolution of the issue brought about by the 60 terminated employees of Basiwa. Si Councilor Archie Baribara, siya lang naglawag sining motion kay si Councilor Dino Ramos nga sining internet connection daw hindi gida maayo, pero approve man siya sang sangguniang panglungsod members sila sining regular nga virtual session. Mga update balita gikan sa Bacolod City Hall ang ka-action niyo. Action Dale Salazar, una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Salamat gid Action Dale Salazar. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Bahin ginadulong sa inyo sang Rexidol Forte, Abtik, Banat sa Apat. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This new sponsorship is brought to you by Ambroxol HCl Myracoff, makapahumog sang pilit nga plema sa dutay nga kwarta. Pamati alamon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita ang dala inspirasyon Aksyon Radyo Bacolod man sa gihapon padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo padayon Aksyon Radyo salamat sa pagserbisyo patas kag balanse patuod ng mensahe wala sang ginadang pilihan padayon Aksyon Radyo Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karun kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon
akon nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampikan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsay ang mga kalintangan. Responsable at pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may daya pagpalangga. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Aksyon Radio Philippine Standard Time. This time check. Aksyon Firing Line. Okay na kita tiyempo dari sa ato na pagpangalagad. Sorry sa way kung malabutan ng mga minsay, karon na lang sa Action Night Patrol Program with Action Eric Magbano. Aksyon Firing Line. Sa ngalan sa inyo regular anchorman Aksyon Brian Morden. Ako naman Aksyon Art Tayhupon. Thank you for joining the show. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio.
sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon!